Kag sa number 1, wala nagapasilabot ang Philippine Army sa Visayas sa kung anuman ang inaway sa politika sa pungsod sa karon. Inansuno sa kay 3rd Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel J.J. Havines. Sa tunga sa nagagwa nga sugilanon nga may movement sa katapos ng AFP, suno kay Havines, wala inisang kamatuoran. Ang Army sa Visayas sa masako sa karon sa paglubad sa problema angot sa local communist armed conflict kag sa kaso sa Negros nagasentro karon ang operasyon sa Philippine Army sa 6th District kung sa diin may 8 ka mga nabili nga puwersa ng NPA nga napatay sa encounter sa nagligad nga semana. Wala man nagaungtat ang operations ng Army sa Panay Island. Dugang pa ni Havines ang mga soldado ang nagapakigbahin sa politika ang sinang una pa kag wala nagakatabo sa karon. Ang AFP ang nagpagwa man sa pahayag nga fake news ang nagalapta nga sugilanon nga may movement sa bahin sa mga soldado sa tunga sa nagainit nga bangigay sang matag-as nga mga opisyal sa pungsod. Pero sa kuha natin, subok ay tapuson natin ang problema natin sa local communist armed conflict. Amo na natin na directive by the end of the year, di ba? Oo. Wala, no? Wala kita mo sinarom na nabatian. Kaga sundalo natin subong. Lessons learned na sa natin ng mga sundalo. Napangakamo na, it's a thing of the past na narom.